Women's Month Bazaar ginhiwat sang Iloilo City Government. Sa katapusan nga adlaw sang bulan sang mga kababayinhan, naghiwat sang Women's Month Bazaar ang Gender and Development Office sang Iloilo City Government nga nag-display sang Trash to Cash initiative sang Talatapan Children's Learning Center kag mga obra gikan sa Dalayunan Home for Boys kag Kalahunan Livelihood Association. Ini isa kalihok nga madamo sang dalangang kamayuhan, mangod ini isa ka paagi sang recycling nga nagabulig sa pagtinlo kag pagtipig sang palibot, kag nagahatag pa sang pangitanan sa mga nagapangolekta sang materyales gikan sa basura kag sa mga nagaobra sang pinal nga produkto. Suno kay Rufel Valdivieso, ini nga proyekto isa man kadako nga bulig para sa mga kabataan sang Dalayunan Home for Boys. We have skills and development activities like rug making, paintings, and gardening. So, sa subong, gin-invite kami sang Gender and Development Office to display our products to be sold out. So, may ara kami gindala dira nga paintings, ina ng obra ina sa mga bata namon dito sa Dalayunan. Suno man sa iya, may income nga makuha diri mga kabataan, kag liwat nga may makuhaan sang panibago nga materyales. Ang amon nga is 70-30. 70% of the income will be given to them and the 30% for our office for the another raw materials, to buy raw materials. Ang Women's Month celebration nga may tema We for Gender Equality and Inclusive Society nagatuyo nga itipong hindi lamang ang kababayinhan kundi ang tanan nga mga sektor kasubong sa mga kabataan nga mga pigado o kon mga nadulaan sa kahilwayan apang padayon nga nagahandom. Kevin Patrick Kasipe para sa Level Up Patrol.